Ayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agod maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agod makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada
Pilipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpraktis sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apa. Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalipas sa takna, 1:00 sa hapon.
Maayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome, welcome, welcome. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Kag sa gihapon ini ang inyo alagad sa kanginan. Si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Miyerkules, petsa 5 na kita karon sa bulan sang Enero tuig 2022, no? Ang bag-o nga tuig 2022. Kamusta aton sa mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton sa masuki? Sa mga nakatuni na sa aton sininaгаsigabong nga frequency ang 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa kamaradyo. No, sa malabutan sa aton si paguragwag 630 kHz, 630. Pero sa hindi malabutan sa gihapon, welcome, welcome, welcome. Gina-enjoy kita, pinaagi sa aton sininga live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. No, wala labot sa aton sini nga radyo, no, kaangay sang radyo diri sa akon sini na wala nga bahin, no, sa gihapon ang poderosong radyo sang Bombo Radio Philippines, no, sa 630 wala labot sa aton sini nga 630 kHz sa gihapon, no, ma-enjoy kita pinaagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinaagi naman sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan, no? Pwede ka mo dira iya maka pulupamati sa aton sini iyang live audio streaming, no, sa aton sini nga official website ang www.bomboradio.com. Pero at the same time, no, pwede man kamo kadiretso sa aton sini iyang local web or sa aton sini nga local website. Aton sini nga local website, again, www.bomboradio.com/bacolod, no. Wala labot sina ang aton sini nga local website, www.bomboradio.com/bacolod. Ano nyo pa ma-update ninyo ang inyo sinitag sa mga kaugalingon sa mga Bacoleños kag Negrense, no, nga ara na sa iba na pungsod, ara na sa iban nga parte sang Pilipinas nga hindi malabutan sa aton sin 630 kHz kag subong man sa aton siniiyang mga kauturan sa abroad, no, pwede gi kamo dira maka lantaw, ma-update ninyo ang inyo si kaugalingon diretso sa aton sining local website ang www.bomboradio.com/bacolod. And of course, mga kabombo, ara pagid ang aton siniiyang Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka cellphone, no? Kaangay sini sa inyo sinitag sa ka cellphone, kinahanglan ang inyo sini nga cellphone, mga kabombo, well equipped. Ang inyo sini nga cellphone may Bombo mobile app agod nga anywhere, everywhere, whatever you do, whatever things that you are doing, no, makapamati ka mo kag basta ang importante ang inyo siniiyang nga cellphone, mga kabombo, ang well equipped may Bombo mobile app, no. Sa mga wala pa dira naka-download sang Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka cellphone, download na kamo baya agod nga kompletos ricados, well equipped ang your cellphone, makapamati ka mo at the same time sa aton siniiyang crystal clear nga live audio streaming. At the same time, mga kabombo, pwede ka mo iyan, no, makalantaw sa aton si Facebook Live. Subong aton siniiyang nga mga kauturan dira sa Facebook Live. Hello and good afternoon, no? Kaway-kaway sa aton siniiyang nga mga kauturan dira sa Facebook Live naton, ang official nga Facebook Live sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Dugay-dugay, no? Basahon na nato ng inyo siniiyang nga mga mensahe. Pinaagi sa aton sini nga Facebook Live. Siyempre pa, mga kabombo, ara man ang pinaka-latest naton nga palagyan nga ma-enjoy ninyo kami
pinaagi sa aton siniiya nga YouTube channel, no? Sa YouTube kadto kamo at i-type nyo lang ang Bombo Radyo Bacolod kag makita nyo dira, no, ang aton sini nga live videos, ang aton sini live program sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. And if you are in sa aton siniiya nga YouTube channel, don't forget to LSS, like, share, subscribe. At the same time, don't forget to hit the bell below, no, ang notification bell agud nga pag-hit nyo na iya anytime of the day kung may ara kita sang a live video mga kabombo, of course ma-notify kamo, ma-inform kamo nga ang aton siniiya nga mga live programs ara na, at least makalantaw kamo anytime of the day, no, kung may notification bell or na click ninyo ang notification bell dira sa YouTube. So ara na kamo dira mga kabombo sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, as always ang aton sini iya nga pinaka main menu diri sa aton sini iya nga palatuntunan, syempre ang inyo sini nga mga kahapon lamang, no, ang inyo sini mga agyan sa kabuhi. Why not share it with us, no? May premium man kita kun wala, may promo man kita kun wala mga kabombo. Ang importante, no, makuha naton sa leksyon kay inspirasyon, no. Although mahambal naton as the old adage goes, past is past, come on, let bygones be bygones. Oh yes, dapat gid nga kalimtan na to, no, ang aton sin mga kahapon lamang, no, kay mga nagliligad na to. Pero let us always remember nga ang aton siniiya nga mga nangin kahapon na gid lamang, no, may mapulutan gid kita didto nga mga golden nuggets in life, no, mga lessons learned naton, mga makuha naton nga mga inspirasyon, no. So kinahanglan okay, isa we have to bring back the past, no. Reminiscing the past, ika nga mga kabombo, agud nga makuha naton sa leksyon kay inspirasyon. So pinaagi sina mga kabombo, pwede kamo kasulat sa inyo siniiya nga mga kahapon lamang, inyo sini mga nagliligad sa inyo sini nga kabuhi, no. All you have to do, no, i-compose nyo ibalay ninyo ang inyo si kahapon lamang, ang inyo ba nga mga highlights sa kabuhi, no, nga kung sa diin didto gi kamo gintilawan, no, kung ano kamo ka pag-on, kung ano ka po ka pagros, kung ano kamo ka strong, no, didto kamo gintilawan kaaga by God's grace ari kita subong, ari kamo subong sa gihapon nagapadayon sa pagpangabuhi sa sining dutang luhaan. Permilan da may nagapamangkot sa akon, Miss Jazz nga dutang luhaan gid. Syempre, no? Ang aton si kabuhi dili sa kalibutan niya, hindi iya bed of roses, no mo. As always, it has thorns underneath. So, kung may mga pagtilaw, syempre tawo man lang kita. Nagahibi kita, no? You know what, ang isa sa mga mahambal naton nga mga mapwede naton bala nga gamiton nga maka-pour out kita is through crying. Sometimes it is good not to be okay, no? Sometimes it's good not to be okay. Kay tao man lamang kita. Pero as always, ang nahambal man naton, no, nga hindi kita dwell sa sinang bagay. Kung nagahibi kita subong, dugay-dugay, panarapuhid ang imo sa mga luha sa kalimutaw mo, sa imo si guya, no, gatararamos ang luha kay ti naghibi ka mo, but you know what, it's good to cry. Isa ina sa aton siniiya nga mga palaagyan nga makapautwas kita, no, mahagan-hagan balang aton siniiya nga nagaribok nga dughan mga kabombo, no, kay ti sometimes ang aton si problema kung kaisa ara lang sa aton siniiya nga ginatago talang mo, no, pero it's not okay, it's not good nga ara lang dira, no. Sometimes you have to pour it out, and isa sa mga pamaagi is through and by crying mga kabombo, no. Palahibi baya si Miss Jazz bingit ti kamo da amuman nami baya, no, after sang okay isa hindi ka makahibi for so long, no, ang pamangkot ko, saan ulang ka mo nakahibi man? Arab lang all out, gidya bala ka, grabe gidya nga paghilibion. Saan ulang ka mo sina nakahilibion nga amo ginaman?
Aber, basi ba lang ang may problema, kamo nga daw nalimtanin ninyo maghibi, you know? It's good to cry. Basta may ano lang, may rason lang nga maghibi. Kay kung wala rason, ti, lain na nga. Lain na yung istorya, no? Pero, ti ang aton sini nga tear duct, no? Sa aton sini nga mga mata, ginhimo na sa Dios para nga magluha kita, maghibi kita. Kay sometimes it's good to cry, no? Makapulo pa utwas kita. After crying, come on, trapuhan ang imo sini nga maguya, ang nagtararamos sang luha. And then you try to stand and face the world squarely, no? Amo gid ka diri sa kalibutan, that's why it is called dutang luhaan. Kay from time to time makahibig kita bangod sa aton si mga problema, no? Mga problema nga natural na sa aton. Sino diri ang wala sang problema, no? Sino diri ang hayahay lang sa masami ang kabuhi? All of us, no? Ako, ikaw dira may mga problema. So isa ka pa maagi nga maka-pour out kita ang aton siniiya nga paghibi mga kabombo, no? Sana siling ko na, it's good, sometimes it's good not to be okay. Pero hindi kita da mag-dwell, no? We have the so-called hope, no? Paglaom. It's because nga since we are confessing that we are children of God. So, hindi pwede nga ang bata sang Diyos siya magapabilin nga miserable, nagahilibion, problemado. Hindi pwede. Kay may ara kita sang Diyos nga among aton siniiya nga ginakuhaan sang kusog, no? So, stand up, face the world squarely, no? Do your best, no? By God's grace, malampuasan kina naton. So since I'm talking about kahapon lamang, mga only yesterday when I was young, and I'm so happy, I was so happy. So, that was yesterday. Pwede nyo ginaiya nga makuhaan sang leksyon kag inspirasyon, no? By imuan ninyo sang letter, no? Sa liwat, ang tanan ng mga flashback, mga highlights sa inyo si manaagyan sa kabuhi, no? Isulat ninyo, agod nga ipadala diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, nga agod kitaya, mga kabombo, ang maka-share man, kag makuhaan man sa leksyon kay inspirasyon, mga kabombo, no? Since we are here, ari kita diri sa aton siniiyang kalibutan, we should be here for each other, no? Kanami kon pamatyaga naton na nga wala kita nag-isahanon, wala kitaya mga kabombo sang ginatuwag bala nga we don't feel alone, but instead ara kita sa isa ka isa. And during the crisis in our lives, no? Dapat ara kita, walang iwanan. And since we're talking about walang iwanan, nadumduman ko, no, sang nagrenabuab na ang aton siniiyang pag-atubang sa COVID-19, ang Bombo Radio Philippines sa kadihon sang isa ka unity song kay aton iniyang offering alay ng Bombo Radio Philippines sa mga frontliners. That was April of 2020, no, 2 years, lapit 2 years ago. So ari mga kabombo, no, bilang akon sininga pambukas nga bahanon, produkto man iniiya sang Bombo Radio Philippines, no? During sa pag-atubang naton sang aton siniiya nga mga pagtilaw. Even up to now, kag may ara pa nga, baw nagaduging naman, amat-amat naman sang ginatawag nga Omicron variant sang COVID-19. So, ang importante dira, walang iwanan. Hindi kitaya magbayaay sa isa kay isa. Through thick and thin. Yan yung makabombong aton siniiya nga pambukas nga bahanon, no? Nadumduman ko lang kag pang New Year nga inspirasyon na pinaagi sa mga lyrics sa bahanon, walang iwanan. That sets us apart. Bombo Radio Philippines humbly offers this unity song for our frontliners in the fight against coronavirus disease. Composed by Gino Torres and interpreted by Toto Sorioso. Walang iwanan. Pag nabibigatan sa ating dinadala at ang pakiramdam di na natin kaya,
Kahit may bukas pa na laging darating, bawat araw ayaw na nating harapin. Tandaan lang, tayo ay magkaramay, anuman ang takbo ng mundo. At asahan, sabay tayong maglalakbay, kailan may di magkakalayo. Walang iwanan, walang paanan, sa hirap at ginhawang sa't isa'y di pababayaan. Kahit magwakas pa buhay nating hirap, napapagod na sa ating mga luha at ang pakiramdam di na makahinga. Habang dumadaing at di napapansin, nais mapapikit at di na magising. Tandaan lang, tayo ay magkaramay, anuman ang takbo ng mundo. Asahang sabay tayong maglalakbay, kailan may di magkakalayo. Walang iwanan, walang paalam, sa hirap at ginhawang sa't isa'y di bababayaan. Kahit magwakas pa buhay nating hiram, tayo ang magkasama hanggang langit pa man. Walang iwanan, paano pa mang sa ating kumadlang, lahat ating malalampasan. Sa pagsubok man maging sa kawalan, tayo'y may kaibigan. Walang iwanan, at walang paalam, sa hirap at ginhawa, di pababayaan. Kahit magwakas pa buhay nating hiram, tayo ang magkasama hanggang langit pa man. Walang iwanan, tayo ang magkasama hanggang langit pa man. Walang iwanan. Walang iwanan mga kabombo, no? Ang aton sini nga pang New Year nga pambukas nga bahanon diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, katahom sang mensahe, no? Bisan ano pa ang matabo, wala kita sang dapat nga kadlukan kay ara kita sa isa kay isa, no? Walang iwanan, wala bayaay ha mga kabombo. Aton initanan nga atubangon, amo na bala nga there is strength, there is the so-called we are very strong because it is because we are with each other, for each other, no? In unity, there is strength. Ika nga. So walang iwanan, ging compose si Gino Torres, kag in-interpret ni Toto Sorioso, ang Bombo Radio Philippines Unity Song, alay ng Bombo Radio Philippines sa aton siniiyang nga mga frontliners, no?
sa gihapon na aton si pagpasalamat sa aton si mga frontliners. Ngati grabe man ang ilan siniyang ang ilan siniyang sakripisyo, no? Ginasakripisyo nila ang ilan sa kaugalingon nga health, no, sa pag-atubang, sa pag-utitid, no, sa pagbulong, pag-alay-ay sa aton siniya nga mga nagakinahanglan sa bulig sa mga nagabalatian. Kaya makon mo na, no? So, our salute sa aton sini nga mga frontliners sa gihapon. Kabay pang pangamuyuan ta naman ni nga hindi lang gid maglapta naman ni ang Omicron variant, no? Kado amat-amat naman. Baw kabay pa nga hindi lang gid. Mga kabombo kay naka naka bawi-bawi na kita kuntani, no? Kung kaisa sakay ako sa taxi kay si Miss Jess naga-commute man lang everyday. Kung kaisa makasakay kita sa taxi, pamangkuton ko na ang driver. Pag pungko mo na, ti bombo radyo, gid ang ginapamatian, ti diskurso kami na, siling ko, safety first manong ha. Focus ng same sini gina drive nga taxi. Pero ti may istoryahanay kami na, ang balon ko na siya nga, kamusta ang pagbiyahe, kamusta subong ang biyahe ay, kay ti daw nakabawi-bawi na sa December. Nya amo gani Miss Jazz, kay daw kanami man balangan nakabawi-bawi na kami. Pero kabay patani nga hindi lang niya ho nagatayada naman si Omicron variant ho. Siling ko sige lang ang importante da nga padayon kita sa gihapon, no? Sa pagpangabuhi. One day at a time, sweet Jesus. Adlaw-adlaw manikasog kita iyabaya, no? Agod nga bisan ano pa da mga problema, mga pagtilaw sa kabuhi, ang importante, buhi kita. That's the very important fact nga that we are still alive, no? Kung buhi ka, may ara ikaw ya sang paglaom. Kung wala ka na dili sa kalibutan, wala na gid hindi ka na ya hindi ka na ya makabato. Wala na gid. Pero kung buhi ka, makamuklat ka sa adlaw sa this morning. Just like for example sa sininga adlaw, pagmuklat mo, thank you Lord kay buhi pa ko. Makabato pa ko, no? Bisan ano pa dira ang aton sini ginaagyan. Walang iwanan mga kabombo, no, diri sa aton sini iya nga Bombo Radio Philippines. Ara kamo dira, ari lang kami diri. Okay? Okay mga kabombo, kanami siling nisang isa disang nagmensahe. Yan na gid ko sang mensahe mas just ang walang iwanan. Ituod gina, no? It's a Tagalog song kag ginapregihan gina sang Bombo Radio Philippines, of course. Mga kabombo, arab lang mensahe nga kung ikaw nabugatan sa imo sini nga ginadala nga mga problema kag pamatyagan mo, hindi mo na gid madala, no? Ikabugat na gid. Lumambal ka na gid bala. I am about to give up. Do ara ka na sa a dead end bala nga mag-give up ka na. Bisan nakaibalo ka nga may buwas pa man, no? Kahit may bukas pa na laging darating. Pero aton dumdumon, no? Nga sa nasiling ko na may ara pa kita nga igabato. Buhi pa ta. Samtang buhi, no, may paglaom, mga kabombo. Bilang mga kabataan sa Diyos, no? Adlaw-adlaw nga tanan, as if bala nga bangon sang kabugaton, hindi na naton luyag nga magbuwas pa. Gusto ta matulog na lang. No, maka-relate dira ang may mga grabe gidang problema. Pero suno pa sambahanon, tandaan lang, tayo ay magkaramay. Anuman ang takbo ng buhay. At asahang sabay tayo maglalakbay, kailan may di magkakalayo. Walang iwanan, walang paalam, sa hirap at ginhawa, ang isa't isa'y di pababayaan. Kahit magwakas pa,
buhay nating hiram. Tayo ang magkasama hanggang langit pa man. Walang iwanan. Katahom sang mensahe, no, sang sining ambahanon, no, ang unity song sang Bombo Radio Philippines. So pampag-good vibes si Miss Jazz, no, ikalima pa malang kita ka adlaw sang panibag-ong bulan sa Enero sang panibag-ong tuig 2022, no? It's too early to give up. Never give up. Hindi gid. No, it all boils down, no? It boils down sa aton siniiya nga faith, sa aton sini nga pagtuo. Mga kabombo, samtang may pagtuo kita sa dako nga Dios, wala sang problema nga makapapugday sa aton. Maybe physically, mahibi kita to the point nga malipungan ta literally bangod sa mga problema. Pero always remember, God is there. He is just a prayer away. We are children of God. Mga bata tayo sang Diyos. Ang Diyos nato niya, hindi lang yan sila nga Diyos, kundi dako nga Diyos, no? Bisan kwaon niya pa yung aton si kabuhi, ang importante da, hindi kita magbuya, no? Kaya wala man kita gabato diri sa kalibutan, no? Wala kita gabato diri sa kalibutan, buot silingon, any time of the day, ang aton sinina, hiram na buhay, no? Hiram sa Diyos ang ating buhay. Any time of the day, kwaon niya na. Pero samtang buhi pa kitaya, mga kabombo, hindi gid madula sang paglaom, no? Hindi gid madulaan sang paglaom. Kapyot lang gid. Just hang on. Okay? Sa mga may mga problema dira karon, ho? Kabay pa nga nakahatag kita sang pampag-good vibes. Today, mga kabombo, today is a new day. Today is a new day of the New Year. Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas sa takna ng 2:00. Yari anay aton mga kabombo ang aton siniiyang kahapon lamang today in history, no? Sa gihapon, ang aton siniiya palatuntunan may gin-inject diri nga isa ka segment, no? Ang matudtuod nga mga kahapon lamang. Ang matudtuod nga mga nagliligad sa maragtas sa aton siniiya nga kalibutan, hindi gani sa aton si Pungsod Pilipinas. Kung may mga dalalagko kita, may ara kita sang today in history. But today, ihatag namon sa inyo ang world history, no? Ang matudtod nga kasaysayan sa aton sini nga kalibutan, world history mga kabombo, tinipik sa maragtas sa aton sini kalibutan. For your information, FYI, para sa aton sini nga mga bagong henerasyon, mga new millennials, mga Generation Y, Gen Y, aka millennials, no? So para sa aton di mga history, no? Sa aton sing world history, angot ini naka-focus ang aton sini iyang igadulong sa inyo nga kahapon na gid lamang sa maragtas sa aton sini iyang kalibutan. Angot ini mga kabombo, no? Sa famous, sino dira nakakadto na sa India, no? Sino nakakadto na sa Taj Mahal sang Pungsod, India. You know what? Ang Taj Mahal ni makita naton sa Facebook Live ang iya siniiyang picture mga kabombo, so beautiful, no? Ginakadtuan sang halos tanan mga bigwigs, mga famous people around the world ginakadtuan kag nagapa-picture, no, para sa ang ginatawag ba lang nga may remembrance, no? Mga photographs and memories, especially diri sa Taj Mahal nga ni. Abi ninyo kung ano ang iya siniiyang history, kung nga ang natukod ining Taj Mahal, it's all about a genuine kind of love, no? It's a love story. Kung nga ang Taj Mahal natukod, mga kabombo. Kaysa kaangay nga petsa, subong nga adlaw, Enero 5, no? That was also January 5 sa tong 1592, mga
592 ba kadugay na no? Kung isipon ta, isa-isa pabalik kita sa aton siniya nga mga nagliligal, especially dito sa may pungsod India, mga 430, no? 430 years ago, mga kabombo, no? Ang ining Taj Mahal, no? 430 years ago, sang natukod ang Taj Mahal. Kay ang ikalima nga Mughal Emperor diri sa South Asia, no? Particularly sa pungsod India. Ining ikalima nga Mughal Emperor nga nakilala sa ngalan nga si Shah Jahan ang nabunag, mga kabombo, no? That was January 5 of 1592 sa nabunag ining si Shah Jahan. May kangtanan ini mga kabombo, no, sa history sang Taj Mahal, ang famous tourist attraction dito sa may pungsod India. Bangod sang pagkamahiligon sa architecture, no, sa arkitektura ni Shah Jahan, ining fifth Mughal Emperor sa South Asia, mahilig ini siya sa architecture. Kag madamo ini siya, mga kabombo, sang may gintukod nga mga matahom nga monumento. Kag isa na diri anangin famous nga tourist attraction nga gintawag Taj Mahal. Kung makita naton ang Taj Mahal, isa ini kaputi nga mausoleum na human sa marble. Kag-abi ninyo, gintukod ini sa Agra, Uttar Pradesh sa India. Kag ang Taj Mahal, gintukod ni Emperor Shah Jahan para sa loving memory sa iya sinipinalangga nga asawa nga si Mumtaz Mahal. Amo nang rason kung nga may Taj Mahal subong dito sa India, it's all about the love of a husband to his wife, no? The love of Shah Jahan to Mumtaz Mahal, mga kabombo, no? Si Shah Jahan sa nasiling na naton, ti amo giniya amo ni kun nga ang nadumduman na ano nato na incorporate din naton ang kasaysayan sang Taj Mahal kay that was January 1 of 1592 sang nabunag ining si Shah Jahan, si Shahab Uddin Muhammad Khurram, no? Better known by his regnal name nga Shah Jahan, mga kabombo. Shah Jahan is best remembered for his architectural achievements, and his reign ushered in the golden age of Mughal architecture. Kag nagkomisyon ini siya sa nasiling ko na sa madamo nga mga monumento, kay isa na diri ang pinaka-famous niya ginpatukod nga monumento, amo ini ang Taj Mahal sa Agra. Kag diri sa Taj Mahal, mga kabombo, diri gin-entombed o kun diri makit-an ginbutang ang paborito, no, nga pinalangga nga tiayon ni Shah Jahan nga si Mumtaz Mahal, no? Ang iya sini nga relationship sa kay Mumtaz Mahal ya, grabe gid gina-adapt ini sa Indian art, literature kag cinema, kay grabe gini ang iya sini nga pagpalangga, no? Sa iya sini iya nga asawa nga si Mumtaz Mahal, mga kabombo. And he owned the royal treasury and several precious stones such as Kohinoor, and has thus often been regarded as the wealthiest person in history. Amo ini siya si Shah Jahan. No, gintukod niya ang Taj Mahal bangod siya sining asawa nga si Mumtaz Mahal. Si Mumtaz Mahal na bunag ini sang April 27 of 1593. Kag amo ini siya ang Empress Consort sa Mughal Empire from January 19 to 1628 to June 17, 1631. Kag chief consort sa Mughal Emperor nga si Shah Jahan, no? Consort mo silingon ang iya siniiya nga wife, no, sang emperor.
ni nga si Shah Jahan, mga kabombo. Ang Taj Mahal o kung ginatawag nga Crown of the Palace, no? Isa ini ka ivory white marble mausoleum sa tuo, no? Sa bahin sang river nga Yamuna, no? Sa sapa o kung sa suba nga Yamuna sa dong 1632 gintukod ini diri ni Shah Jahan, ni Mughal Emperor Shah Jahan. Gintukod ini agud mangin mausoleum, no? Di kun makita naton sa aton siniya nga mga sementeryo may mga mausoleum para sa aton daw kadlagko na gid, pero mas grabe pag gini ang Taj Mahal, no? Isa ka mausoleum kung sa diin diri ginlubong aya sini nga pinalangga, pinakapaborito nga asawa ni Shah Jahan nga si Mumtaz Mahal, no? Mismo diriman, no? Diriman ginlubong si Shah Jahan sa inisya ang nagtaliwan man. So side by side arin adi sila nga duha sa gihapon na ila sini nga love story, ila sini pagpalangga sa isa ka isa nagapadayon, mga kabombo. And the tomb is the centerpiece of a 17-hectare or 42 acres complex kung sa diin nagalakip sang moske kag may ari na diri nga guest house, no? Kag it is set in formal gardens bounded on three sides by a crenellated wall, mga kabombo. Ang pagtukod, ang construction sang Taj Mahal sa sini nga mausoleum ang natapos sa tong 1643. Pero sa gihapon nagapadayon for another 10 years kay ginpatahom giniya ni Shah Jahan in memory sa iya si pinalangga nga asawa kagin tawag nga Taj Mahal. Oy, by the way, sa amoto nga panahon, in its entirety, sang 1653, ini ang nagabalur, no? Gin-estimate nga nagabalur ang construction sa sini nga mausoleum nga Taj Mahal, estimated at that time to be around 32 million, mga kabombo. So sa 2020s, no, sa sini nga mga dinag-on niya, approximately siguro mga 70 billion, no? About 1 billion US dollars, mga kabombo. Grabe. So sa subong, no, ginadumdum ang isa ka lalaki nga grabe ang pagpalangga sa siniiyan hamutan nga asawa, si Emperor Shah Jahan, no, gina-commemorate subong iya sini nga 430th birth anniversary kay siya ni amo tagtukod sang famous nga Crown Palace o kon ang Taj Mahal. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2, amoy adtong aton siniiyang kabahin sa aton siniiyang kahapon lamang Today in History. For your information, mga kabombo FYI, labi na gid sa aton sining mga millennials. Good afternoon sa kay si Inday Maymay, Racel De Jesus Garcia, my beautiful lovely race, no? My beautiful niece dira sa may Europe. My good afternoon. God bless you. Happy New Year. No, kamusta dira ng buhay-buhay, no, mga OFWs naton. Saludar kita sa aton si mga overseas Filipino workers nga nagabaka-baka para lang gid sa ila siniiya nga pagpalangga, pagulikid sa ila sini nga mga pamilya. Dala na dira ho si Inday Racel De Jesus Garcia. Together with Tita Lala, no? Kamusta ka mo dira, no? Lala, my ever dearest baby sister dira sa may Malta, sa Europe. Good afternoon lang dira sa inyo. Sa kay Inday Jasmine De Jesus, and to my cousin, no, si Sandra Magallanes Kaunga, good afternoon. Si Totong Ray Pescasiosa, kag of course, no, ara man dira si Ate Cora. O binuligay lang ko mo dira kag
be there for each other lang gid. Kay layo kamo ya abi sa inyo sini nga mga pamilya, no? Take care and always stay safe and stay healthy. Ara man of course si Ma'am Juvie Sarge Amodente sang New Zealand, ang isa sa aton si Bombo International Correspondent dira sa may New Zealand during our Christmas and New Year around the world. Si Rochelle Tubong Banwa Padernal, Lola Editha Martir Garcia, good afternoon. Bao nagalantaw gi ka nagapamati si Lola Editha Martir Garcia, no? Si Ma'am Perlitz Legaspi, good afternoon. And subong man si Tammy Gemeng Vlog. Si Edward Lucanas, good afternoon. Mayong hapon, Miss Jazz. Nagapamati gig kami sa imo si palatuntunan kahapon lamang at the same time nagalantaw sa Facebook Live. Salamat kid Edward. Brenda Rodriguez, mayong hapon, Miss Jazz. Enjoy man kita. Watching always from Rojas City. Good afternoon. Si Mami Ana Sinoro, good afternoon. And of course, Susan Baldevarona. Mayong hapon si imo, Ma'am Susan Baldevarona. Hello! Ara gid gali sila tuod ho. Si Maymay, si Andang, si Tilalala, si Totong, si Ate Cora, Malta Tribe, sang Jasmine Clan, good afternoon. Saludo kami sa inyo, ang inyo si pagsakripisyo kamo mga overseas Philippine workers dira sa may Europe, specifically dira sa may sa may Malta, no? Take care, halong lang gid kamo dira ha. Kag hindi gid magpatama, kinahanglan makaulo unwind. Insakto gid na nga nagalantaw kamo diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. God bless you and I miss you. We miss you already. See you soon. Amo ni silang mga overseas Filipino workers nga guba ang ila sing schedule nga magbakasyon bangod sang COVID-19 sang pandemic, no? Damo gid nga mga OFWs naton ang naapektuhan. Ahay. Sige lang, sakripisyo lang gid gyapon gamay. Importante dang inyo siniya nga ang inyo sini nga health, no? Ang aton sini mga OFWs. Kung hindi pa pwede makapauli, hindi lang pagpiliton kay at risk ang aton siniya nga ikayang lawas. Okay? So, Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takna ng 2:00. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom. Magabalik ang aton si palatuntunan kahapon lamang with me, Miss Jazz here. Pagkatapos, gid lamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinanglan nga halungan nato ng atong kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang mudo kag panghunahuna sang isa ka tawo. Kinanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balor ang kaugalingon kag isilibrar ang mga kadalagaan maskin ano pa nakagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sang isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kon matapna. Ini nga balatian ang nagaapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga kabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta amo ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Tips sagud malikawan ng insomnia.
Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon. Paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kung gabi, likawan ang mamasanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source sang high-quality protein nga nagaunod sang siyam ka mga importante nga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sang antioxidants nga maayo para sa atay. Apang, ang pagkaon sang talaba ang mayaraman sa mga risgo. Pagud, nagaunod ini sang mataas nga amount sang zinc nga delikado sa lawas kun masubrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diet. Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon ining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa gihapon sa sining bago nga tuig 2022, no? Updanay kita gihapon niya diri, no? Sa aton siniiyang nga palatuntunan kahapon lamang. The lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod kung sa diin maka-ulo-unwind kita, maka-relax kamo dira, no? Come on, naga-idag-idag na kamo dira, pulupungko kamo dira, inhale, exhale, no? Kay may nabilin pa kita, no? Nga tunga sa adlaw. So before kita magpadayon sa aton siniya nga nabilin nga half of the day, so kinahanglan naka-ulo-unwind kita, no? Sa nasiling nagani nato na sa aton siniiyang mga pahanumdum diri sa inyo sa Bombo Radyo Bacolod nga importante subong ang pag-ablig naton sa aton siniiyang mental health. So kinahanglan i-avoid i-avoid ang mental stress. So kung ano man din ang imo si mga problema sa subong, no? Ikaw si Miss Jazz, may ara man mga problema, palarehos lang kita. So, hindi ka dapat maghambal nga as if you're alone. No, you're not alone, no? Kung ano dang imo siniiya mga problema sa kabuhi, amo man ang akon problema, amo man ang problema ni Bombo Harold, do? Sa akon siniiya nga technical side, ang partner ko diri sa technical side, si Bombo Harold Ekang, and of course si Bombo Kim, no? Sufficientia. Tanan kami diri, tanan kita may mga problema. So kinahanglan kabalo kita magdala sa aton sing mga problema. We should know how to handle problems. Agod nga ang problema hindi pagid makadulot sa ang another pagid nga problema, no? So kinahanglan ang aton sini nga mental stress
i-avoid gid ang aton sing mental health, ulit doon taman. It's good nga makaulo unwind kita day by day, no? Bisan diri lang sa aton sini palatuntunan kahapon lamang makaulo unwind kita sa pagpamati sa aton si matahom nga mga bahanon nga produkto gid sang Bombo Radio Philippines, like for example kaina, no? Ang aton sini iyang unity song kag adlaw-adlaw nga tanan ginapabati namon kamo sa mga matahom nga produkto sang Bombo Music Festival ang tuigan nga painisindi sa pag-compose sa mga original beautiful songs sang Bombo Radio Philippines. So ulo unwind, relax kag ang pinaka-main menu naton diri ang inyo siniiya nga mga kasaysayan. Si Ma'am Zoraida B. Nieves Faliorina, ara naman Miss Jazz, good afternoon live from Mabalacat, Pampanga. Sa mga taga Pampanga, dira o mga Mabalacat, Pampanga, good afternoon. Kag syempre pa ara man no sa aton siniiyang YouTube channel, ang aton siniiyang YouTube channel ara naman mga kabombo ay ho. Labi lang tawon ta kung sino na diri ang nagapariser. Of course, si Ma'am Abigail Marinas dira sa may Makati. She is listening and watching every day. Si Perland Dorado, hello and good afternoon. Kag si Lucia Biola, good afternoon sa inyo. Kag sa mga nagalantaw dira sa aton sininga Facebook Live. Siyempre sa aton siniyang Facebook Live, ara man dira si Alohipan S. Rose, no? Si Inday Rose S. Alohipan. Good afternoon sa imo, mayong hapon sa imo Inday Rose Alohipan. Mayong hapon sa imo dira kag maayo lang nga pag idag-idag, no? Sa imo siniyang paglantaw diri. Kag subong man si Sir Ivan Cerveza, Tatay Eddie Cerveza, kag si Joy Cerveza dira sa may Bagroy, Bago City, no, sa mga kasimanwa naton dira sa may syudad sang Bago. Ang aton sining true to life story nga igapa ambit sa inyo mga kabombo, ang aton sining letter sender nagapakilala lamang sa kay Mercy. Ining si Mercy, she is 30 years old. Kag si Mercy nagakinahanglan sang Mercy. Ahay, libugando kag problemado ni ang aton sining letter sender sa sining hapon. Si Mercy sang syudad sang Bacolod. Taga diri lang si Mercy Kag ang iya sining kasaysayan parte ini karon sa iya sining problema. Sa masami, nagabaton kita diri sa mga true to life stories ninyo, may kang tanan sa problema pinamilya, no? Problema labi na gid sa spouse, no? Problema sa bana, problema sa asawa, mga kabombo. Natural man lang na iya kon may problema ang mag-asawa mo, no? Especially subong, kay ting aton sin iyang pagpangabuhi diri sa kalibutan subong ya. Kung hindi ka lang ya bakod, kay hindi ka lang ya pagros ang imo sin iyang korason, ay dugay na tayo na napugday. So kinahanglan niya paano ni pabakod-bakod niya korason, no? Since ara kita sa tunga sang pandemya, so kinahanglan mangin mabakod kita, no? Si Mercy, isa sa iya sin palagyan sa pagpautwa sa iya sin problema, amo ang pagsulat kag papaambit sa iya sin kasaysayan diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. So ang sulat ni Mercy, 30 years old sang Bacolod City, iyagin suguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo Miss Jazz, kag sa tagpalamati sa imo mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Mercy, 30 anyos ka nagapuyo diri sa syudad sang Bacolod. Miss Jazz, maukod gid ako nga tagpalamati sang Bombo Radyo. Ang radyo
amo na lang gid ang akon sini kalingawan sa akon sini pagpangabuhi. Miss Jazz, may bana ako kag may ara kami sang 3 tanan ka mga kabataan. Pero antes pa man, Miss Jazz, sang time nga wala pa ako iya sang nobyo, wala pa ni nag-abot sa akon nga kabuhi ang akon siya bana, may ara man ako nga hindi ko gid malimtan nga eksperyensya sa pagpangabuhi. Sa masami, Miss Jazz, ang ginabasa mo dira angot sa ginatawag nga kapigaduhon. Kag isa na ako dira, Miss Jazz, mahambal ko nga ti makarelate gid ko ya sang imo sini nga ginapangbasa dira angot sa mga problema dulot sang ginatawag kapigaduhon. Balaan mo, Miss Jazz, kamagulangan ako sa 5 kami ka mag-ululutod. Ang akon sini nga mga ginikanan, ti himo man sang ila sini nga masarangan, agod kami ang mapaeskwela. Pero Miss Jazz, sa 5 kami ka mag-ululutod, ako lamang ang napaeskwela sa akon si mga ginikanan. Grabe gid bala nga pagsalig sa akon sini iya nga mga ginikanan sa akon nga ti makabuli gid ako sa pag ulo alibantar sa amon sini kapigaduhon sadto kay 5 kami ka mag-ululutod ti hindi masarangan sa akon mga ginikanan nga ipaeskwelahon kami dungan, Miss Jazz. Amo nang rason nga ti pribilehiyo man para sa akon ati ako iyang kamagulangan, ako iya ang hatagan sang priority sang akon si mga ginikanan nga makatapos gid sa akon sining pag-eskwela. Siyempre, Miss Jazz, bangod kay ti grabe ang ekspektasyon sa akon sini iya nga mga ginikanan sa akon, I did try my very best no sa pagtapos ng akon si pag-eskwela. O galing, Miss Jazz, tao man lamang ako. Sang time nga ti graduating na ako abi sa college kag manog marcha na. Wala na kay balo ang mga ginikanan ko, Miss Jazz, nga nagka-boyfriend ako. Kaamo na ini karon ang akon siniiya nga napamana. Ginhimo ko man ang tanan, Miss Jazz, nga hindi ako iya bala madulaan sang inspirasyon bala nga hindi ko matapos ang akon siniiya nga pag-eskwela, bangod kay ti lain na ang focus ko that time, no? I was so in love sa akon sini nga boyfriend. Pero ginhimo ko gid ang tanan nga matapos ko gid ang akon sini iya nga pag-eskwela. Nangin sekreto ini ang amon sini iya nga relasyon sa akon sini boyfriend kay hindi that time is just hindi gusto sang akon nga amay nga magka-boyfriend ako kay para sa iya, no? Maano lang ako, matalang-talang ako pila ka adlaw. Kay ti hindi na amo ang akon siniiya nga panghuna-huna kag balatyagon, kay ti ang priority ko suno sa akon amay nga kun in kaso gid man nga magka-boyfriend ako, maging priority ko na ang lalaki sa kabuhi ko. Ti insakto gid Miss Jazz ang akon sini nga amay, pero ginhimo ko gid ang tanan nga makagraduate ako. Kag by God's grace nakagraduate ako, Miss Jazz. Kag didto na lang sang ulihi, sang nanugid ko, kay sang graduation day, Miss Jazz, tingala sila nga may lalaki nga nag-approach sa akon kag naghalok sa akon kag naghambal congratulations. Hindi ko na, Miss Jazz, hindi ko na balay mapunggan sa amo tong sitwasyon, tiging pakilala ko na lang siya. Di wala man sa may mahimo ang akong maginikanan, kay ti ara gid sila, Miss Jazz. Nagtambong sila sa akon siniiya nga pag-graduate sa college, sa akon sin graduation day. So wala na ko sa may mahimo, Miss Jazz. Ginpakilala ko ang akon boyfriend sa akon mga ginikanan. Siyempre, medyo dagakuriit ang akon sini nga amay Pero, ti ara, nakagraduate na kuya. But silingon niya ang iya sini nga ayo sa akon nga tapuson ko gid ang akon sa pag-eskwela. Inatapos gid ako, Miss Jazz, no? I really did my very best agud nga matapos ko ang akon sini nga pag-eskwela. Pero sang time na, Miss Jazz, ati syempre mga sang antes ko siya ginpakilala sa akong pamilya,
Okay, wala naman ko sa may mahimo. No, mga more or less mga 2 years naman kami iya nga nag-nobyuhanay sa akon si boyfriend. Wala lang sila kabalo. No, gintago lang gid namon sa akon si iya nga pamilya. Ay sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, ang akon sinapamanang boyfriend ko kang napamana ko gid taga diri sa may syudad sa Bacolod. Pero didto gid kami, Miss Jazz, sa may Victorias. So bod silingon naga-board ng ako diri, ti hindi man kami madakpan sa akon si nga nobyo. Ti magkakadto diri ang akon sini nga mga ginikanan, ti nagapahibalo man sila ti kundi nagaaman man kami sang nobyo ko na hindi di siya magpakita kung aring akon mga ginikanan. Pero sa prangka nga sugilanon, ang dungol ko ni nga manghod nga lalaki ho ang dason sa akon. Ti nakakita gina siya nga naga-date ako sa boyfriend ko kay nakapabakolo di siya. Pero wala man siya nanugid. At least wala siya nanugid nga may nobyo ako ka nag-date ako. Kaya mo to, Miss Jazz, mga 2 years na kami sang antes man ginpakilala ko ang akon nga boyfriend sa akon mga ginikanan. Wala na sila sa may mahimo. Pero sang time nga to, Miss Jazz, di close na gid kami sa akon nga boyfriend. Manog interview na ako kung tani, Miss Jazz, sa akon nga sudlan nga trabaho kay amo ginang gusto sa akon mga ginikanan mo nga maka-obra ako agod nga ako naman iya ang magapa-eskwela sa akon sini nga mga manghod. Kaysa na siling ko na, Miss Jazz, 5 kami ka mag-ululutod. Ako ang kamagulangan. Pero abi mo, Miss Jazz, ahay. Tani, naka-obra na ako. Kaya daw ka namin naman to daw, the formality naman lang ya nga i-interview ako, i-interviewhon ako sang tag-iya. Na-interview ako, Miss Jazz, kag fortunately, ginbaton ako. So sa amo man to nga adlaw, Miss Jazz, naglain tong akon sini nga pamatsyag. Naglain ang pamatsyag ko, ginsugat ako sa akon sini iya nga boyfriend. Kay abi lang namo niya ti bangod sang pressure bala nga gin-interview ako, grabing akon sini iya nga kakulba. Naglalain ko, Miss Jazz, naglingin ang ulo ko kag amo to Pero sang ulihi, Miss Jazz, dili namon na hibaluan kay nagpakonsulta ako kay lain na gid ang akon siniiya nga ginabatsyag. Kag bilang babae na kay balog gid ako, Miss Jazz, kung ano to ang akon sini nga ginalain sang pamatsyag kay wala na nag-abot ang akon sini nga period. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, nagbusong ako. Nga wala pa kami nakasal sa akon sini nga boyfriend. Isa sa pinaka-budlay nga nasudlan ko, Miss Jazz, akuon ko kay ti tao man lamang ako na in love ako sa akon sing nobyo, kagkabalugi ko ya kon anong akon si papel sa akon sini iya nga pamilya. O galing kay ti nadala ako, Miss Jazz, kana in love ako. So amo to, nagbusong ako nga wala pa kami nakasal. Isa sa pinakabudlay amo ang mag-atuad sa akon sini nga mga ginikanan. Pero ginhimo gid namon, iti wala na ko sang may mahimo pa. Dapat ipahibalo ko na gid. So sang time nga to, nga ginpahibalo ko sa akong mga ginikanan, nga nagabusong ako, Miss Jazz, naglalain gid ang akon sini nga mga ginikanan. Labi na gid ang akon sini nga amay. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, ang pagkalibugando sang amay ko, nagdulot ini sang iya sini nga pagbalatian. Sa prangka nga sugilanon, bangod kay ti grabe gid ang balatian nga nag-igo sa akon sini nga amay. Amo nang nangin rason sa ulihi sa iya sini iya nga pagtaliwan diri sa kalibutan. Hindi ko gina, Miss Jazz, malipatan bangod kay there was a time nga ginabasol ko ang akon sini iya nga kaugalingon. Pero ti, mayo lang kay akon sini nga iloy, apisar nga isaman siya sa mga nakibot, no? Sang una to, sang time nga ginhambalan ko ang akon mga ginikanan nga nagabusong ako, ang iloy ko, Miss Jazz, ti iloy gid man, kag babayi, ti siya ang sa akon nagupod sa akon sini nga problema,
Kag bisan ano pa matabo, ti palangga gid ako kay akong eldest. Amo lang na ugaling Miss Jazz kay didto daw nagsugod gid ang pagkalibugan do sang akon sining amay. Ti syempre grabe ang iya sining expectations Miss Jazz mo nga ako ya ang maka hawas sa amon sining kapigaduhon. Ako ang makabulig sa akon sining iya nga mga kauturan nga mga manghud ko nga mapaeskwela ko sila. Pero galing kay ti amo na Miss Jazz ang wala na sa may mahimo akong mga ginikanan. Kaya amo na gin pakasal kami. Apisar nga ti amo to ang sitwasyon kag from time to time si tatay ko ang ginadala sa hospital. Kaya dito nagsugod ba na Miss Jazz, hindi man siling nga ako gid ang pinakarason. Kaya antes pa man niya, may ara namang ginabatsa nga akon si amay. Ugaling kay dito lang, daw naglala bala. Kaya ti sama-sami, libugando siya. Kaya hindi gid siya magpati nga nahimo ko bala ato nga nagbusong ako nga wala ako yan nakasal. Pero wala na sila sa may mahimo Miss Jazz. Ginpakasal kami sa akon siniiya nga nobyo. Kag nagsugod kami sa akon amon siniiya nga pagtukod sang pamilya. Sa bulig sa iya siniiya nga tiya Miss Jazz nga close gid sa akon sinangin bana na nakatapos o nakaano ako Miss Jazz nakapangita ako sang trabaho. Kag sa bulig man sang akon singa bana sadto Miss Jazz wa gid ko ya problema sa bana ko. Kay sa nasiling ko nati ginbaylo ko siya gani sa akon si pamilya. Bangod kay ti maayo man siya nga klase sang lalaki. Nangin inspirasyon ko man siya bangod sa iya sini nga pagkaresponsable sa kabuhi. Miss Jazz sadto no ti sa bulig sa akon bana Miss Jazz apisa nga may bata nako. Napaeskwela ko ang dason nga utod ko. Ang dason sa akon ang lalaki. Kaya amo na siya gani ang nakaibalo nga manubyo na ako din sa Bacolod, pumayo lang gid. Bisan dungol ining akon manghod Miss Jazz, wala niya man ko gin sugid sa akong maginikanan. Kag bisan dungol ining akon si manghod nga lalaki, nangin matutom siya sa iya sini nga pag-eskwela. Kag bugalon man ako sa pagsiling Miss Jazz nga ti may at least bisan amo ning akon sini iya na dangtan, may napatapos ako nga manghod. Kag sa bulig man sa akon sini nga manghod nga lalaki nga nagtutuman, siya amo ang nagtindog naman niya nga breadwinner sang time nga nagtukod man ako sa akon siniiya nga pamilya. Pero Miss Jazz amo na bilang ginatuwag nga hindi mo gid mapulong kung ano gid man ang matabo sa imo siniiya nga pagtukod sang pamilya no. Sa prangka nga sugilano Miss Jazz nagsulat ako kay gusto ko gid nga magpautwas. Gusto ko nga mahatagan mo man ako sang laygay. Kay abi mo Miss Jazz, ang problema ko karon ang akon sini nga bana. Sa nasiling ko na gani Miss Jazz, isa sa mga rason ko nga naluyag gid ako sa iya. Bangod sa iya sini nga pagkaseryoso sa pagpangabuhi sadto. Ang iya sini nga pagka-responsable. Pero Miss Jazz nag-abot sa punto karon nga siya amugid ang akon siniiya nga sentro sa akon sini nga dako nga problema. May ara na kami sa mga kabataan Miss Jazz pero ang nadangtan sa akon si bana hindi man siling bala Miss Jazz nga ti kinaiya niya kaysa nasiling ko na gani but-anan ang bana ko responsable o galing Miss Jazz kay may ara na siya sang nangin barkada sang ulihi. Ito ang akon si bana Miss Jazz, ang yan sini nga trabaho, nagaulo ahente malang nimo. Sa isa ka kompanya diri sa may Negros Occidental. Ti bangod kay may mga upod na siya sa trabaho, nga grabe gid bala Miss Jazz mag-inom, kag ang iban chick boy pa. Sa prangka nga sugilano Miss Jazz, there was a time nga grabe gid ang akon paugta sa bana ko. Kay nasapuan ko, nadiskubrihan ko, nga may ara siya gali sang ginadulo date nga babayi nga gin rito man lang sa iya sini nga mga barkada nga mga dungol. Ti mayo lang Miss Jazz kay ti natapat ko to temprano pa kay nadakpan ko gid sila kay may nagtudlo sa akon mo. Wala na ko huya-huya Miss Jazz, importante ya nga makuha kong bana ko kag
ara blang hindi na siya bala madalman sa among nga babayi. Sa kaluoy man bala sa Dios mas justi. Wala to nagdayon, no? Daw na napulong ko to ang iya sini pagka humaling sa among nga babayi. Timayo lang kay nakamarasmas man ang akon sini iya nga bana. O galing kay ang isa karon ka bisyo nga daw hindi ko gid makuha-kuha sa iya. Una-una naka-intindi man ko. Kay bangod sa ila sini nga trabaho balan Miss Jazz ang ila sini nature sa ila sini nga trabaho kada hapon kapoy na sila. Di ko magpuli na siya sa balay. Ay, hubog na siya, Miss Jazz. Kaya nagainom na sila sa iya sini mga barkada. Akuon ko mga barkada, ka mga upod sang bana ko, sa iya sini ginatrabahuan, mga dungol gidya, Miss Jazz. Apisar nga halos kalabanan da sa ila, may mga pamilya na, pero kadungol sa ila, ay iban babahidor, kag halos tanan sa ila, Miss Jazz, ya, pala hubog gidya, pala inom, ti amo na. Ang ako si bana nga sadto, wala na iya gainom lang na siya kung may mga selebrasyon abi, may Christmas party sila sa ila sini iya nga office. So kung bisan sa amo nagainom-inom man na siya Miss Jazz, pero hindi tama. Pero bangod sang ang iya sini nga mga barkada nga do kada hapon nagainom, tinadalang akon si bana Miss Jazz. Sa prangka nga sugilanon ang akon si bana subong Miss Jazz ya, nagaugtas ko kay mas pagkamaayon na iya nga magbakal sa iya sini nga ilimnon kay ginadumlian ko na siya Miss Jazz mo siling ko sa iya diri ka lang inom, hindi ka mag-inom to nga mag-abot ka, hubog ka. Kung kay isa Miss Jazz sadto sang ginambalan ko siya nga diri antes pa man sa ginambalan ko siya nga diri lang ka inom sa balay, nagakaagahan na siya Miss Jazz. Galalain gid ko na. Ang mga kabataan ko Miss Jazz apektado kung mag-abot ang ila sini nga amay. Kay ang akon si bana ko nakainom Miss Jazz, grabe gid ka kulit. Tido ga kapuhag kami ya every time nga magpauli na siya sa amon si balay. Pero naglabot sa punto nga ginambalan ko siya nga untatan mo na. Kung gusto mo mag-inom diri ka sa balay. Ari ay bagon kay ginambalan ko siya nga diri na lang siya mag-inom sa balay, nangin problema ko pagid Miss Jazz. Kay tuod diri siya nagainom sa balay. Pero sa tion nga magpanweldo na siya, abaw kadako na gid sang kaltas sa ginadaho niya sa akon nga sweldo, buod ginauna ya Miss Jazz pamakal sa iya sini iya nga ilimnon. Ti Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, ang akon si mga kabataan nga daan nagailikit-ikit. Kamakon mo na, 3 sila kabilog, Miss Jazz, anon ko naman lang naman. Kaya wala man kuya sang akon sini iya nga trabaho nga akon. Kaya isang time to nga nakatrabaho ako, kaya nakapatapos ako sa akon siniiya nga manghod, sang kaanak na kami, asod-asod ang akon sini nga 3 ka mga kabataan, kinamalan ako sang bana ko nga untat na lang ako sa pagtrabaho ko, kaya utitiron ko na lang amon si mga kabataan, para sa akon okay man, o galing kay kabudlay, gid gali Miss Jazz kung wala ka sang trabaho. Ati amo na ni karon, hawot-hawot, nagka-pandemic pa, nagaugtas gid ko Miss Jazz sa akon bana. Para sa akon bala Miss Jazz daw addict na siya sa pag-inom, igkaagang banwaya Miss Jazz na nagainom yang bana ko. Ti problema gid Jazz nga dako para sa akon. Bisan gani ang iya siniya maginikanan, hands up na sa iya. Kaya nangayo ako nabulig sa iya maginikanan Miss Jazz mo kagin hambalan ko sila nga ilay gayan ang ila sini nga bata kay hindi makapaayo. Labi na gid sa iya sini ikang lawas Miss Jazz. So una gwapohon pa ning bana ko, subong ahay, bangod kay ti palainom daw nagaas-as bala Miss Jazz. Arob lang daw palang hubaw-hubaw permi ang iya sini iya nga mga ang iya sini nga guya bangod sang alcohol Dako gid ang ako si problema labi na gid sa nagka-COVID kay daw naapektuhan man iya sini nga trabaho. Isang time nga nagka-COVID ara siya sa balay ug tasig ko Miss Jazz. Bangod kay ti dra siya nagainom tuod sa balay pero igaagang banwa inom na siya. Ti hindi manami para sa akon. Nagaulugtasan gid ko Miss Jazz kag nagakabuhina nang iya sini iya nga sweldo nga ahaw na gid lang.
Iunahon niya ginaya bakal sa iya siniya nga mga ilimnon. Miss Just kung kaisa daw hands up na ko kay wala labot nga kapoy ako sa sulod sang balay, sa mga buluhaton sa sulod sang balay. O batiti sa amon si tatlo ka mga kabataan. Naugtas ka bala emotionally nga stress ka adlaw-adlaw nga tanan kabudlay. Makapila na ako ka beses maghambal sa iya nga untatan na ang pag-inom. Bangod nga wala labot nga nagaguba ang amon siniya nga budget. Kaya ginauna niya ginaya priority mas just siya baklo na iyan sining mga ilimnon. Siling ko makapalain pa na sa imo sini iya nga lawas. Subong kung wala ka ginasukot pila ka adlaw sukton ka gidna. Di wala gid siya mas just nagapamati sa akon. Anong buhaton ko mas just? Nagpautwas lang ako diri kay na para sa akon daw nabudlayan na gid ko. Plus mga daan nga may pandemic pa kita. Anong akon buhaton mas just paliw gatagi ako sang laygay. Ang tagpadala, Mercy, 30 years old, sang Bacolod City. Mercy, salamat gid sa imo sini nga pagpautwas diri no ang imo sini nga true to life story diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa tanan nga hatag sa ila sini nga trust no diri sa atong palatuntunan nga ipautwas, ipaambit diri ang inyo si makasaysayan, madamo gid nga salamat. No? Ang aton sini nga palatuntunan kahapon lamang manginwalay kapuslanan ini kun wala ang inyo siniiya nga mga real life stories, no? Ang inyo si mga true to life stories kay amo ini ang rason ko nga may ara kita sang programa kaangay sini is because of your true to life stories. Ang inyo sini makasaysayan sa kabuhi nga among aton sini inspirasyon diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Well, una sa tanan Mercy, no kabudlay gid bala. No kabudlay kon ang imo sini nga spouse just like sa imo, ang imo sa bana kon may ara sang bisyo. Pero pasalamat ka kay ang iya to bisyo nga nagdulo date kag nakaangkon sang third party kamo. Although nga ti wala gito na dalman, di pasalamat ka kay minus na nada, no? Pero ang pagkapalainom, pagkapalahubog sang isa ka bana, dako gid na iya nga problema no sa sulod sang balay. Kaangay sa imo Mercy, no? Imagine igkaagang banwa imbis nga ti ano siya since nga ara sa inyo balay, dapat siya ang iyada himuon bilang padre di pamilya ara lang magbulig sa mga ulubrahon sa sulod sang balay, magkumpuni, no? Ang isa bala ka gidya, isa bala ka bana, isa ka padre de pamilya nga ti para sa kayuhan sang sitwasyon sa sulod sang panimalay, nagapamanday, no? Ano lang daw ka gid ang isa ka amay sa sulod sang balay nga nagapamanday, nagabulig da kung ano da ang bululigan, nagapangkayo da, no? Nagapanguna, no? Sa sulod sang balay para sa ikaayo sang panimalay, no? Pero ti ang bahanda mo ikaagang banwa, pungko da siya kang mag-inom. Siyempre, no, makarelate kita. Mabudlay. Plus pang ginadaho nga daan nga sweldo, ahaw-ahaw ng gidman lang, tapos buhinan pa, bangod kay ti ang unahon niya nga bakal, antes man idaho sa imo, ang unahon niya nga baklon, ang yan sini nga konsumo. Okay na lang konsumo nyo nga ginabakal niya. Konsumo mga mga pagkaon, no? Groceries. Kuti ang konsumo niya ara sa botelya. Iya lang. Di kundi buhinan pa ang ahaw-ahaw na lang gid nga sweldo. Nga nagakaguba abi ang inyo siniiya nga budget, no? Mercy. May problema gid. Problema gid. Plus pangati, syempre palangga mong bana mo,
Pagkatapos amo na nagapalang hubaw-hubaw siya, definitely sukton gina siya, no? Sa mga tawo nga alcoholic, kadamo gid sang epekto, no? Pila ka adlaw sukton gina kag mangin tunaan sa mga balatian. Imbis nga ibakal niya na abida, okay lang na kung ibakal niya sa inyo dira nga mga supplements, mga vitamins, no? Mahayo na lang na much better. Pero ti kay ginainom niya para lang sa iya, para sa iya sini nga pag-inom adlaw-adlaw nga tanan. Para sa akon Mercy dako ginai nga problema, no? Mabulbudlae ang imo sini iya nga sitwasyon pero sa mag-asawa. Ang isa sa mga ginakabig nga key liave sang successful marriage amo ang ginatawag bala nga communication, no? Suno pa sa imo dulhog mo na ni nangay ka nabulig sa iya maginikanan. Di syempre maginikanan niya basi pa lang mamati. Hands up naman ang maginikanan mo. Ang maginikanan niya, no, mga in-laws mo kay ti wala man gihapon. Hagay sila kalaygay wa man gihapon epekto. Ikaw, di syempre sa nasaling ko na communication is the key. No, free-flowing ang inyo si communication as husband and wife. Pero ti kapila mo naman siya ginhambalan mo, no? Pero kabudlayan sa imo sini nga sitwasyon. Pero sa gihapon, ako nagapati nga may solusyon ini, no? Mercy, liwat nga istoryaha ang imo sini nga bana. Basi ba lang ang adlaw-adlaw nga sitwasyon ninyo, ya gidaw ginasita mo lang siya, inom ka na naman, ano naman ni. Abi istoryaha siya yaya heart-to-heart talk, no? Arab lang iplastar mo sa iyang tanan-tanan kung ano mang konsekwensya sa ginahimo niya. Di lamang sa inyo nga pamilya, kundi sa iya sini kaugalingon. Sa iya sini nga ikayang lawas, no? Istoryaha siya Mercy nga wala siya, hindi siya hubog, no, ara bla sa natural nga iya sini iya nga huwisyo, ara siya sa insakto walang bala nga modo. Istoryahon mo siya ablang pakonsensyahon mo siya nga mo may mga kabataan, tatlo ang aton si mga kabataan. Kung anong matabo sa imo, bangod kay ti definitely magabalatian kagid kung di mo na paguntaton. Amo na bala, no, ipamukha mo sa iya sort of reminders kung ano ang mangin malain na konsekwensya sa iya siniya nga pagkapalainom, no? Plastar mo man nga ti kung taning imo sige na bakal nga ilimnon para ni sa aton siniya ang mga expenses diri sa balay, pero ti ginauna mo na, no? Heart to heart talk, no? Kung sa una nagaamo ka man ni adlaw-adlaw nga tanan kung pwede pa lang. Istoryahon mo siya. And I think kung addiction ang paghahambalan, he needs, no, specialist kung pwede pa lang, no? Kabudlay bala kung addicted ka na sa ginatawag mga liquors, mga kabombo, no? Amo ni nga klase sang addiction kinanglan ni sang pag-intervention sang espesyalistang doktor, no? Kung pwede pa lang. Kung pwede kid, no? Base amo ni hindi na makakas mo just like sa mga smokers, no? Kinanglan na nila ya ano na gid, no? Intervention sang mga espesyalistang doktor para nga makuha ang ila sini nga addiction, no? Kung pwede pa lang. Pero sa subong kay daw kabudlay man ang himuon sina, no? Istoryahon mo siya adlaw-adlaw nga tanan. Iplastar mo gid sa iya nga it's not yet too late nga magbag-o ka. Stop drinking for the sake of our family, no? Hambalon mo siya, pakitluoy ka sa iya kung pwede pa lang pakitluoyan mong bana mo. I'm sure palangga niya ang inyo sini nga tatlo ka mga kabataan. Diba, si bala kulang na siya sa pag-remind nga amo na gali ka dako sang problema ginadulot niya kag hambalon mo man siya open up kagid nga kabugat naging ikaw dalon, ikaw ang imo sini what's in your heart, no? Ihambal mo nga nabugatan ka na nga para sa imo ya problema lang siya sa
ang iya sini ginahimo nga pag-inom adlaw-adlaw nga tanan. Iplastar sa iya, no? Wala sang dapat itago na iplastar sa iya ang kamatuoran para nga at least maka siya, no? Maka ways ang mga bagay-bagay kag makamarasmas siya, Mercy. And don't forget also to pray for him, no? There's a big, huge effect sa spouse, sa asawa kung sa bana nga nagapangamuyo ay sa isa ka isa. Your husband needs help. Pangamuyo ang imo sini nga bana. There's always answer to your solutions, no? So don't give up, Mercy. Ang imo na problema, ini problema man na gani sa iban, pero it's ara sa imo nga ikaw ya ang tadlong ang panghuna-huna, wala sang bisyo, ara sa imo ang liyave, no? Don't give up sa bana mo, istoryahin ninyo nga duha, kag pangamuyo, kay I'm sure, inatanan niya. Gapamati ang Dios kag sa tanan nga mga nagaampo sa iya, no? Hataga niya gidya sang bulig. Mercy, don't give up, no? Just be strong. Ang tanan nga mga problema may solusyon gid, no? Importante daya hindi ka mag-give up, okay? Ate sige Mercy, salamat gid, no? Kabay pa nga nakahatag man kita sang gamay nga pagmag-an sa imo sini mabugat karon nga ginaangkon dira nga problema. Salamat gid sa imo Mercy, sa imo sini nga sulat. Kung kamo mayra man sa kasaysayan kaangay sini, pwede nyo gid ipadala, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sa panahon, but before that, ari anang aton si Words of Wisdom, aton sini nga precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Matthew, chapter 17, verse 20. It's all about faith. Mercy, this is also for you, no? Let us exercise our faith as children of God, no? Ang aton sini nga pagtuo. Ang pagtuo nga suno sa Ginoo can move mountains, no? Faith can move mountains. Pakita nila siya sa book of Matthew, chapter 17, verse 20, dila nagasiling. Jesus replied, "Because you have so little faith." Ato bilang isa ka bata, ato bilang demon possessed, no? Naghambal ang Dios nga asa nang sano nga ari ko diri sa inyo. Kinanglan niya nyo exercise nyo inyo siniya faith. Naghambal siya because you have so little faith. No nga ang mga disipulo niya hindi makapaayo sa demon-possessed nga bata. Gambala siya nga, bangod kay wala ninyo gina-exercise sa inyo sini nga pagtuo nga ginhatag ko sa inyo. Jesus replied, "Because you have so little faith, truly, I tell you, if you have faith as small as a mustard seed." Ang mustard seed kung kaysa makitaan ta na, no? Just like sang munggo bala, bisan amo na lang na kagamay. Ambal sang Diyos, bisan munggo na lang gid ang inyo siniya nga pagtuo, you can say to this mountain, move from here to there, and it will move. Nothing will be impossible for you if you have faith. Amo nang hambal sang Diyos. So exercise ginaton aton si pagtuo, no? Kaisa tawo man lang kita, no? Mahibi kita to the point na kwaon kita diri sa kalibutan, pero as much as possible hindi tagid pagbuy-an niya ang mga promisa sa Dios sa aton. Let us embrace it and let us exercise it, no? Sa aton si adlaw-adlaw nga pangabuhi diri sa kalibutan. Bilang additional ko sa Hebrews 11:1, that nagasiling, "Now faith is confidence in what we hope for, and assurance about what we do not see." That is faith. Pagtuo. It's bye-bye time na mga kabombo. Salamat gid sa inyo sa pag-upod. Tubtubwas. Ini sa gihapon ninyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!